sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagan sang Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw, Miyerkules, Agosto 19. Tuig 2020. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon para sa aton mga headliners, una sa balita lokal. Kaso sa isyu sang self-distribution, bato kay Barangay Alangilan Kapitan Tanista kag 20 ka iban pa ginbasura. LTO office sa syudad sang Caris ginlockdown. Sa mga nagapangunang nga balita national, AFP desmayado bangod tubtub sa karon, wala mahatag ang hustisya sa apat ka napatay nga soldado sa Hulu-Sulu. Resolusyon nga nagaobliga sa tanan nga government kay privately owned TV stations sang 3 ka oras nga educational programming gin-apruwahan sang House panel. Sa aton balita, international coronavirus outbreak nagtugas ang paandam sa capital sang South Korea. Sa balita sports, Gordon Hayward hindi makahampang sa Celtics sang 4 ka semana bangod sa naangkon nga injury. Sa aton balita, entertainment, OPM magahimo sang kasaysayan bangod sa ila una nga Digital Pinoy Music Festival. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:12. Detalye sa aton mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Sa aton mga ka-aksyon, mayong gabi kag sa tanan nga naga-monitor naman sa aton yang Facebook Live. Madamog nga salamat sa pagpadayon nga pagtutok sa amon man pila kabaga information nga ginadulong sa inyo sa kada adlaw. Sa kay Inday Blaza, good evening. Sa kay Lormina Patarata Tabuhara, good PM Action Radio. Nagapapatigid kami diri via FB Live sa Granada or sa Barangay Granada. Sige, madamong idyo salamat. Sa kay Sir Alex Fuentes, good evening sa Action Balita Evening Edition. Kag sa imo man aksyon an, happy Wednesday sa imo and be safe. Ikaw man dira Sir Alex Fuentes, halong always. Okay, sa kay Ma'am Jocelyn Arisivita Olak, nagalantaw man sa karon. Good evening man dira sa imo. Sige, sa kay Morina Martisano Jenny, ano nang iya nga ginapabangkot ni man? Sa may aral ay siyempre, to kalawig na sinasang aton man nga ginapangatubang about sa COVID. Nga bago ka pa lang hindi ka pa aware. Sa kay Morina Martisano Jenny. Sige. Sa kay Ramona Azero, evening action ana from Barangay 36. Sige, madamong nga salamat. Sa kay Bugto Lex. Good evening man. Sige.
Continue lang sa pagpadalaman sa inyong mga mensahe. Greetings ninyo sa sumungiyang gabi. Kaya kung malabutan pa ni Aksyon Auntie, basahon ta. Oo. Ang sakay, ma'am, babayi, nigali si Ma'am Maureen Martisano Jenny. Ma'am, try to research man. Try to basa-basa man kumbaga sa Facebook, kag kundiin pa. Kaya actually, bisan gani, sa pasa-pasa istorya sa mga tupad budak balay. Siyempre, may istoryahan gid ang about sa COVID. Oo, galibog man ang ulo ko nga ginapa-analyze mo pa iya sa akon. Sige! Sa liwat sa aton mga ka-aksyon, madamog yung salamat sa inyo iya nga pag-monitor sa subong nga gabi. Okay. Sige, madamog yung salamat sa liwat sa tanan nga nakatutok. Continue lang sa pag-monitor kay dugay-dugay maghatag na kita sang pilaman ka mga information dulong sa inyo, dugang pagid nga mga balita. Kay para maklaruhan gini si Mama Maureen Martisano kay ginapa-analyze pa iya sa akon. Oo, nga ako no ang iyaya wala COVID. How come? Kay ara gid gani, ma'am. Ara naga-exist. So, sige sa kay Bertam Tamayo. Good evening, man. Mayo lang dira nga pag-monitor. Saliin ka mo din inyong location kay para mabatian gid nga ikaw nga naga-monitor sa subong nga gabi aton matamyaw kag kundi ng specific nga imo lugar. Sige, continue lang sa pagdulong grilwat or pagpadala sang inyo yang mga mensahe. Madamo inyo salamat! Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:18, kagaron sa detalya sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Ginpaidalom sa lockdown ay tatapuan sang Land Transportation Office sa LTO sa Barangay Zone 1, Syudad Singkaris, Negros Occidental, umpisa sa buong adlaw matapos nagpositibo sa COVID-19 ang hepe sini. Sa interview sa Aksyon Radyo, ginapahayag ni Mayor Salvador Escalante Jr. nga nagpositibo man sa virus ang bana sang LTO Chief nga Lunsay pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Dugong pa sang alkalde, ulihi nga nag-report sa LTO Cadiz ang hepe sa tung Agosto 12, upod sa iyabana nga amo ang nagadulong sa iya. Kahapon, Agosto 18, sang silang ginkuhaan sang RT-PCR test, kag nagpositibo sa COVID-19 ang resulta,
nga ginpagwa subong nga adlaw. Suro kay Escalante nga umpisa subong nga adlaw temporaryo nga ginpasiradaan ang LTO Cadiz agud ipaidalom sa disinfection kay ginmanduan ang tanan nga mga staffs kag empleyado nga magpaidalom man sa RT-PCR test. Nakigangot na si Escalante sa Assistant LTO Chief sang syudad agud hambalan ang dugang nga mga tikang nga pagat o kon na pati gayunon. Sa iban pa nga balita lokal, nagpadala sang manifesto ang Barangay 18 Council sa syudad sang Bacolod nga nagasaludo kag respeto sa tanan nga medical frontliners nga naga-estar kag nagarenta sa ilang nga lugar. Ang manifesto ang napetsahan Agosto 18 kag pirmado ni punong Barangay Madeline Diaz. Ang manifesto ang ginpadala kay Mayor Big Lunardia, Vice Mayor Elcida Familiaran kag City Health Officer Maria Carmela Hensuri kag Dr. Shirley Ocon Rodrigazo sa nga Anti-Discrimination, Complaisance and Ethics. Sunod kay Diaz, kalabanan sa ilang mga residente kag nagarenta sa nagkalain-lain nga boarding houses ay nagatrabaho sa nagkalain-lain nga hospital, medical clinics kag City Health Office. Ginpahayag sang kapitan mga ilaman na ginaabi-abi ang mga kinahanglanon sa mga medical frontliners pareho sa pagbukas sa mga restaurant kay kalan-an kag ilaman ginatugutan nga magtitiro kon magrenta ang mga ini sa ilang nga lugar. Sunod pa kay Diaz sa tung Agosto 1 sang na-record sa barangay ang unang nga kaso ng COVID-19 nga isa ka empleyado sa public hospital tubtob nga nagsaka sa 18 ang COVID-19 positive sa lugar. Sa iban pa nga balita lokal, mag-aabot ang pila ka mga returning residents gikan sa Cebu pabalik sa syudad sa Bacolod umpisa sa adlaw sang Sabado. Sa Lunes naman nga adlaw magabalik ang pila ka returning residents gikan sa Manila pabalik man sa syudad. Inisunod kay Councilor Cinder Rojas ang chair sang Action Team on Returning Non-OFW Residents. Kasunod nga sa Biyernes nga adlaw magatakop na ang 2 ka semana nga moratorium sa mga biyahe sang locally stranded individuals ug LSIs. Sunod kay Rojas, base sa iya nga datos may kapin sa 100 ka mga Bacolodnon halin sa Cebu kag kapin sa 100 man ka Bacolodnon nga yara sa Manila ang nagsumiter na sa mga dokumento para makapauli sa karon. Ukon sa karon mayara sa kapin 100 pa ka mga persona nga nagka-quarantine sa mga nagkalain-lain nga public school lakip na diri ang mga LSIs, mga asymptomatic nga COVID-19 positive kag mga tawo nga ka-close contact sa nagpositibo. Sunod pa kay Rojas, basta mayara sang available nga quarantine facility pag-aabi-abihon sang syudad ang mga nagapauli nga LSI kag OFW bangod mas makulbaan ang local transmission. Sa katapusan nga balita lokal, ginabasura sa nga Bacolod City Prosecutor's Office ang kaso nga ginapasaka bato kay Kapitan Deji Tanista Sr. sang Barangay Alangilan kag 20 ka iban pa angod sa ginaligar manumalia nga sa paghatag sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program. Sa interview sa Aksyon radyo ginpahayag ni Tanista iya ginakalipay ang pagbasura sa kaso bangod wala sa mabako nga ebidensya batok sa ila. Nanindugan si Tanista nga wala ini sa nga missing ko nga ginkuha sa mga benepisyaryo sang SAP kag wala man nagapamulitika. Lakip sa ginapasakaan sang kaso ang musikagawad Michael Solano, ang barangay secretary nga si Lama Magan, 5 ka mga staff sang barangay kag 13 ka mga surveyors. Sunod pa sa kapitan, wala na inisang plano nga mag-file sa counter charges pero may mga volunteer teachers nga posible mag-file sang kaso batok sa nag-akusar sa ila. Ginpahayag man ni Liga ng mga Barangay President Lady Glass Gonzales nga ini ang unang kaso angot sa SAP ang ginbasura sa Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:24. Sa aton mga ka-aksyon, kung ginapangita mo dira epektibo nga supplement para sa hypertension at diabetes, mahigo dira ang dugo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Magkulon nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagli Una sa balita, una sa aksyon. Kakaroon sa lital na sa aton mga nagapanguna nga balita national, nagpabutyag sa pagkadismaya ang okon si AFP Chief Lieutenant General Gilbert Gapay matapos nga wala pa nahatag ang hustisya sa apat ka mga soldado nga napatay sa kapulisan sa shooting incident sa Hulusulo sa tong Hunyo 29 tuig 2020. Sa Senate hearing, ginpahayag ni Gapay nga malapit 2 na kabulan sa natabo ang insidente apang ilagin kakibot matapos nga wala sang kaso. Sa piyak sini, nagalawom si Gapay nga may pagligot sa disposisyon kag mahatag ang hustisya nga ginapangita. Dugang pa ni Gapay handom sa pamilya sa mga napatay nga soldado nga mahibaluan ang kamatuoran kag mahatag ang hustisya sa ila himata. Sa nabaluan, ang siyam ka mga pulis sang Hulu PNP ang naka-restrictive custody sa Camp Crame kag yara ang ila presensya sa Senate hearing. Ginpahayag ni Senator Francis Tolentino nga dapat ang siyam ka mga pulis nga involvado sa Hunyo 29 nga shooting incident sa Hulusulo ang nakasuksok sang detainee shirts sa baylo nga uniforme sang pulis sa pagtambong sa Senate hearing. Suno sa Senador, wala nagakabagay para sa siyam ka pulis nga magsuksok sang uniforme sa Senate hearing bangod nagasimbolo ini sang otoridad kag nagagawa nga wala ginarespeto ang kamatayon sang apat ka soldado. Sa piyak nga bahin, ginkontra naman ni PNP Chief General Archie Gamboa ang pahayag ni Tolentino kag gin-insister nga ang Senate hearing isa ka formal gathering nga nag-require sa pagsuksok sang uniforme. Ginklaro man ni Gamboa nga ang siyam ka mga pulis nga involvado sa Hulusulo shooting naka-restrictive custody kag hindi detain sa Camp Crame. Ginaprubahan sa Committee on Sustainable Development Goals sa House of Representatives ang resolusyon nga nag-require sa tanan nga government kag privately owned TV stations nga magpain sang 3 ka oras nga airtime sa educational programming. Suno kay Alon Party List Representative Ana Maria Villaraza Suarez, tuyo sang House Resolution 856 agud nga masiguro nga may access ang mga estudyante sa edukasyon bisan nga wala sang internet kag gadgets. Ginpahayag naman ni Ray Halog sang kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas nga ang hagna hindi dapat misinterpret sa probisyon sang RA 87 or 8370 o kung na ginatawag nga Children's Television Act of 1997 nga nagamando nga dapat mangin child-friendly kag not necessarily educational ang telebisyon. Sa katapusan nga balita national, atras sa mga opisyal sang PhilHealth ang nagapangatubang sang suspension order nga ginserbe sang Office of the Ombudsman may kang tanan sa nagkalain-lain nga kaso. Sa una nga suspension order ni Ombudsman Samuel Martires na petsa na Agosto 18, ang mga opisyal ginpaidalom sa preventive suspension sa sulod sang 6 ka bulan nga wala sang batunon nga sweldo. Bilang pagsunod sa Section 9 sang Administrative Order No. 17 nga nagaamyanda sa Rule 3 sang Administrative Order No. 17 ukon Rules of Procedure of the Office of the Ombudsman kag Section 24 sang Ombudsman Act of 1989. Nasaan sa mando nga ang mga respondent guilty sa kaso nga grave misconduct, oppression, kag conduct prejudicial to the best interest of the service nga mahimo magaresulta sa pagkakasaila sa serbisyo. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:34. Detalye sa aton balita international sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpalabot. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala. Una sa aksyon! Kakaroon sa detalye sa ating balita international, nagtugas ang kabalaka sa Karon sa South Korean capital nga Seoul ang na-record nga mataas nga daily tally sa COVID-19 cases bangod sa posible outbreak nga tugahon sini tungod sa padayon nga naga-intensify. Ang 297 ka bagong nga kaso nagmarka sa ika-6 ka adlaw nga naka-record ang pungsod sang triple digit nga pagsaka nga nagdala sa kabilguan nga 16,058 ka kaso kag 306 ka napatay. Kalabanan sa bagong nga kaso na record sa Seoul kag kaiping nga mga lugar. Ginmando na sang gobyerno ang pagsira sa nightclubs, karaoke bars, buffets kag cyber cafe nga ginadumili naman ang mga church services kag gin-restrict ang indoor kag outdoor gatherings nga tubtob 50 kag isa kagatos lamang nga katawo. Kag sa aton balita sports, na-diagnose si Gordon Hayward sa grade 3 sprain sa iyang right ankle kay ginapaabot nga hindi makahampang sang 4 ka semana. Ini ang ginanunsyo sang Boston Celtics matapos ang injury ni Hayward sa Game 1 sang Eastern Conference First Round Series batok sa Philadelphia 76ers. Natabo ang injury matapos nga natapakan ni Hayward ang tiil sa iya teammate nga si Daniel Lathase. Sa among hampang, may 12 ka mga puntos, 4 ka mga rebounds kag 4 o kon 4 ka mga steals si Hayward kag nagdaog ang iya nga team sa score nga 109-101. Ang player ang nag-average sang 71.5 points, 6.7 ka mga rebounds kag 4.1 assist sa kada hampag sa ikatatlo sini nga season sang Celtics. Kag sa aton balita entertainment, magahimos ang kasaysayan ang organisasyon ng Pilipinong mga awit ukon OPM subong nga tuig wangod maga-celebrar sang ila tuigan nga linggo ng musika ang Pilipino kon LMP sa digital platform. Tuyo sang ikalima nga LMP ma-promote ang talento sa mga Pinoy sa Luzon, Visayas kag Mindanao sa patag sang musika nga nagasuporta sa OPM kag National Commission for Culture and the Arts kon NCCA. Ang pinakauna nga digital music festival pati gayunon sa Agosto 23 tubtob 28. Una sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:44 kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga balita diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Miyerkules, Agosto 19 tuig 2020. Sa liwat ang inyo tagbalita Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon!
Radio. Aksyon!